Sa number 6, mag-utod nga nagpatay sa manug-deliver tinapay, arestado. Kaso nga murder ang gipasaka sa mag-utod nga nagpatay sa manug-deliver tinapay sa bakery sa PLDT Baybay, Barangay Mambulak sa Silay City sang Domingo sang gabi. Nagpalagyo ang mga suspect matapos ang krimen apang sa hot pursuit operation nadakpa ng isa sa mga suspect na si alias Edward. Samtang iya utod nga si alias Gus ang naaresto sang Lunes, Hulyo 20. Anom kabuno sa lawas ang naangkon sa biktima nga si alias Erwin. Nagwa sa investigasyon nga nagapungko sa atubang sang iya balay ang biktima sang siyang ginbuno sang mag-utod. Ginsiling ni Police Lieutenant Colonel Edison Garcia, hepe sang Silay PNP nga daan nga hiligot anon ang motibo sa krimen. Mga suya-suya lang man na. Ang aton, mga suspect, wala man ni sir background or record before. Why man? Actually, si victim niya ang nag-ano gani naghangkat sa ila eh. Tapos daw na ano na sila na impito, bla. Daw muna.